kalipay ang nabatyagan, mga guya, masadya, mga tagipusuon, naga, malipayon. Noynoy, kag Toytoy, duha ka mga bata nga pasaway, pero may kalipay. Katherine kag Jojo, ang gugma nagtubo, Bulag nga masahista, kag dalaga nga maistra, sa tunga sang pagtilaw, ang paglaum, naga, padayon, ang pagpalanggan, nag-abot. Sa barangay na Ya Gah, ang gugma naga pamulak. Lolo Albino kag Lolo Doming, duha ka tigulang daw ito, kag kuring nga nagailinaway, pero ara ang pagpatawaray. Lolo Ilyong kag Lolo Miloy, pirmi naga pasadya, sa barangay na Ya Gah, ang kasadya daw hindi mapunggan. Ros maskubado, chay punay sky, Lolo Munding, Lolo Bito, Lolo Puloy, Jackie, Lolo Pidong, Maritis Marisol, Kapitan Du 50-50, Kagawad Randy kag madamo pa, nagaupod sa kalipay, ang tagipusuon, sa barangay na Ya Gah. Ang kabuhi bisan may problema, may kasadya, barangay na Ya Gah, puloy ang sang kasadya, puno sang paglaum, kagug mga matuod, sa tupad sang kada isa, ang kabuhi may kasadya. Sa barangay na Ya Gah, tunog sang kasadya. NYGC Blind Drama.